May hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Pag subong mabataan naman kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari ng top 10 nga mga balita sa Negros, subong adlaw. Mga 60 ka mga estudyante tingin pagdala sa ospital matapos mag-inom sa fresh milk sa eskwelahan sa Santa Catalina, Negros Oriental. Liaison officers ang isa ka kooperatiba sa mga teachers ginhold up. Masobra sa 600,000 pesos nga cash nakuha. MBCCI ma-file sa appeal sa RTWPB 6 angot sa bago nga wage order. Bacolod DOC magansugod na sa paghatag ng second booster dose sa mga healthcare workers, senior citizens kag mga immunocompromised. Kag sa Good Vibes, Sea of Clouds sa Isabela Gihulgan Road sa tripping ni Roming kag mga mangingisda nga nakarescue sa call center agent nga nahulog sa Roro sa Baganihan. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, sa Lunes, mag-file sang appeal ang MBCCI sa Western Visayas Regional Tripartite Wages and Productivity Board sa pag-recall sang bag-o nga wage order. Suno kay Frank Carbon, ang Chief Executive Officer sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry, sa Lunes iga-file nila sa Iloilo ang Notice of Appeal, lakip ng Memorandum of Appeal kung sa diin na patpat ang mga rason kung nga ila ginahinyo ang pagbawi isang wage order nga nagamando sang 55 tubtob 110 pesos nga saka sa sweldo sa Western Visayas. Ang 110 pesos nga dugang nga saka nagakasayuran sa mga 3,000 pesos nga dugang nga sweldo lakip na mga adjustment man sa ginabayaran sang employer sa SSS, PhilHealth kag Pag-ibig nga kunlantawon tuman kabugat na para sa maggagmay nga negosyante suno kay Carbon. Mga 90 tubtob 95% ang mga magagmay nga negosyante sa probinsya suno sa iya. Ang mas kabalakan nga mahimo may mga magapanira bangod sini. Suno kay Carbon, ginahinyo nila ang review. Wala sila nagapamatok sa saka sa sweldo, kundi lantawon ang kantidad nga masarangan man sa mga negosyante, labi na nga wala pa nakatibawas sa pandemic. Damlag pa nagpamatok ng partido ng manggagawa sa plano sa mga negosyante nga paghinyo sa pagpaiway sa pagpatuman sa wage order. Lakip ng paghinyo sa exemption para diri. Ini sa tunga man sa sitwasyon sang mga trabahante. We're not saying we will not increase. We will increase but proper timing. So we'll just review it na. Most likely base pwede kami sa 25, between 25 to 50 pesos na increase. Hindi 110 pesos, no? It's terrible. Kagliwaton na dapat ang hindi 10 and above. It doesn't make sense ng 10 and above, 10 and below. It doesn't match the paying capacity. Dapat ang classification sa DTI nga large corporation, medium-sized corporation, small, amo na dapat ang sundon. Sa number 9, balik na sa daily vaccination ng Bacolod Emergency Operation Center, ini sa pagsugod man sa paghatag ng second dose ng booster shot. Balik na sa mga kabaranggayan ang mga vaccinators ng Emergency Operation Center. Karon nga ginsugdan na ang pagpabakuna sa second booster dose para sa healthcare workers, senior citizens kag may mga comorbidity. Pero majutay lang sa gihapon na nagakadto para magpabakuna. Sa Barangay Villamonte, mga kabataan ang kalabanan sa mga nagapabakuna. Sunod sa kay punong Barangay Romel Flores, kabahin ini sa mga pagpanghanda para sa natalan ng limited face-to-face classes. Ginsiling man ni Dr. Edwin Miraflor, OIC sang City Health Office, mangin daily na ang vaccination agud ma-accommodate ang luyag magbaton sang bakuna, ilabi na mga unvaccinated kag magapa-booster dose. Hindi pa man gid damo gid ang avail sini, but we still keep on going, and by next Friday miyara naman kita isa kapag dihon sinisang vaccination, even ang second dose ng booster, no. So nakita naman din na all ages, no, from 6 up, so ga-avail man sinisang vaccine. Sa number 8,
Tutukan karon sa probinsya ang pagbakuna sa mga LGU kagagud mabuligan man sila de-escalate sa Alert Level 1. Sa karon nagapabilin sa 7 ang mga banwa kag syudad sa Negros Occidental nga yara sa Alert Level 1. Suno kay Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang, natala na ipatuman ang 4-day vaccination drive sa probinsya. Wala pa man sang patod nga petsa pero tinutuyo sini nga maduso pagid ang pagpabakuna ilabi na sa mga yadtong wala pagid na dapatan sang COVID-19 vaccine. Wala pa natapos ang pandemic suno kay Tumimbang, rason nga nagakaigo nga mahangpan sang pumuluyo nga dapat mapangapina nila ang ila kaugalingon kontra sa COVID-19. May vaccine hesitancy sa gihapon sa mga senior citizen o kun ang yara sa A2 category. Bisan gani ang nagapa-booster shot, mahinay man. Kag kasubong sini ang sitwasyon sa iban nga bahin sang pungsod. 62.68% ang fully vaccinated sa Negros Occidental sa target sini mabakunahan sandig sa May 18 nga report sang DOH. Ti magsiling ka provincial vaccination day, initiative to niya, kay ti mayara ka national vaccination day, mayara ka provincial. We are not going sitting down. Kinahanglan pasaka tagid ang alert level sa aton nga mga munisipyo kung syudad sa alert level 1, parang province makasaka man. Sa number 7, mga dalan sa mga barangay sa San Carlos City nga gideklarar nga hilway na sa puwersa sa New People's Army ginpang amat-amat semento. Gininspeksyonan ni 3rd Brigade Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte, Lieutenant Colonel J.J. Havines, Battalion Commander sa 79th IB, kag San Carlos City Mayor Renato Gustilo, ang construction sang dalan sa barangay Nataban, Kudkud kag Quezon. Mga barangay nga gideklarar nga hilway na sa puwersa sa New People's Army. Bangod sa hilway na sa NPA, na-awardan sila sang 20 million pesos nga pondo gikan sa NTF LCAC Support to Barangay Development Program. Ang pondo ang gingamit sa pagpatukod sang dalan. Sunod sa kay Pasaporte, katungdan sang AFP nga hibaluon ang problema sa mga komunidad para matagaan sang intervention sa gobyerno kay masami ang kakulang sa serbisyo sa gobyerno sa kabukiran amo ang ugat sang insureksyon. Ang 20 million nga pondo nagalakip sang farm to market road, school buildings, water and sanitation systems, livelihood programs, kag stations. Sa number 6, malapit sa tunga sa milyon ka pesos nga balor sang illegal nga droga na recover sa Bacolod City. Masobra sa 20,000 pesos naman nga balor sa suspected shabu ang nakuha kagabi sa nga Police Station 8 sa buy-bust operation sa Purok Neptune, Barangay Singkang. Arestado ang 51 anyos nga si Gina Padernal. Detained na ang mga suspect kag kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 ang ila at tubangon. Sa number 5, mananagat gikan sa Cadiz City, gintiro samtang yara sa tunga sang lawod, patay. Patay ang 38 anyos nga si Joel Gulisao na nagapuyo sa syudad sa Cadiz matapos inigilutang kahapon sang hapon samtang yara sa tunga sang lawod nga parte na sang Concepcion, Iloilo. Sa investigasyon sa PNP, nagasakay sa pump boat si Gulisao kag iya duha ka mga kaupod sang gilayon na lang nga maigo sang bala. Gikan sa lain nga pump boat suno sa PNP ay nagtiro kung sa diin nagasakay ang duhaman ka mga persona. Then on arrival sa Cadiz District Hospital ang biktima. Ginahibalo pa sang PNP ang motibo sang pagpaniro kag kung sino ang mga suspect bungod sa wala ini makilalaan sang upod sang biktima. Sa number 4, apat ka bag-o nga kaso sang rabies sa Ido ang na-record sa probinsya sa bulan sang Abril. Sa report sa Provincial Veterinary Office, duha ka rabies cases ang na-record sa syudad sang La Carlota, kag isa naman sa Pontevedra kag isa sa Himamaylan. Humali naman sa bulan sang Enero sa kabilugan, may 7 na ka rabies sa cases sa Ido ang na-record. Padayon ang pagpangbakuna sang probinsya sa mga Ido, kag sa bulan sang Abril, may 10,626 ka mga Ido ang tigayon nga nabakunahan. Sa Banwa naman sang Hinubaan, may report sang suspected human death tugas sang rabies. Pero sunod sa Provincial Veterinary Office, ang Department of Health man lamang ang makadeclare kung bala gintunaan sang kamatayon rabies gidman.
Sa number 3, karon nga nagasaka ang dengue cases sa Bacolod City, mga kabaranggayan ginahaylo nga magpatigayon sa bloodletting activity, magluwas sa mga anti-dengue measures. As of May 7 nga report, gikan sa Bacolod City Epidemiological Surveillance Unit, may pagsaka sa 58% ang kaso sang dengue sa syudad kung ikumparar sa pareho nga period sa nagligad nga tuig. May 115 karon ka mga na-record nga dengue cases sa Bacolod kag duha diri ang napatay. Mas mataas ini kung ikumparar sa 73 ka mga dengue cases nga may duha man ka mga napatay nga na-record sang May 2021. Sunod sa kay Dr. Edwin Miraflor, OIC sa City Health Office, ginakinahanglan ang masupog nga anti-dengue measures sa mga kabaranggayan agud nga mapunggan ang dugang nga kaso sang dengue. Importante man ang pagpatuman sa barangay bloodletting activity agud mapasiguro ang supply sa dugo nga masami ginakinahanglan sa mga pasyente. Ang barangay Singkang Airport kag Estefania amo ang nagapanguna nga mga barangay nga may 14 ka mga dengue cases. Tig na pulo ka mga kaso ang na-record sa Barangay Granada, Mansilingan, siyam sa Barangay Mandalagan, kag Lunsay, may 8 ka kaso sang dengue sa Barangay Sumag kag Alihis, 7 sa Barangay Tangub, 5 sa Barangay Banago, kag may 4 ka dengue cases sa Barangay Pahanukoy. So we are happy to note resumption of our bloodletting activities in the barangays. During the time of the pandemic, so the surges sa mga kasos ng COVID, kabudlay mag-screen sa aton nga mga donors. Sa number 2, ginabulubanta si 60 ka mga estudyante sa Santa Catalina sa Negros Oriental gindala sa ospital matapos mag-inom sang fresh milk nga ginpanagdag sa eskwelahan. Gindala kagabi sa Bayawan City District Hospital ang pila ka mga elementary students sang Banwa sang Santa Catalina sa Negros Oriental bangod sa ginaalegar food poisoning. Ang fresh milk na wala sang label nga ginpanghatag sa mga estudyante ang ginalantaw nga kabangdanan sang pagpalanuka sa mga estudyante. Sa report sa Santa Catalina PNP, ginapahayag sang DepEd District 2 Supervisor nga si Emily Calasisang nga gikan ang gata sa Division Office of Negros Oriental bilang kabahin sang ilang milk feeding program kag ila inigin panghatag kahapon sang aga. Pagkagabi, nagpalanuka na ang pila ka mga estudyante nga nag-inom sang gatas gani sila ang gindala na sa ospital. Padayon ang investigasyon sang PNP may angot sa insidente. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Liaison officers ang kooperatiba sa mga teachers sa Negros Occidental. Ginudap kahapon sang aga sa guwa sang Cyber Center. Masobra sa 600,000 pesos nga cash ang nakuha. PNP nagalantaw makaroon sa posibilidad nga inside job o kun hold up me ang natabo. May report si Nico Delfin. Manughali na sa parking area sang Negros Cyber Center ang liaison officer kaupod ang duwa pa ka mga empleyado sang Negros Occidental Teachers Federation sakay sa SUV sang ginaligar gintayaan sila sang pusil sang wala makilalan nga lalaki kag nagdeklarar nga hold up. Natabo ang insidente pasado las 10 Huwebes sang aga. Sa inisyal nga pagpang-usisa sang Police Station 1, dala sang nalagyo nga gunman nga nagaangka sa motorsiklo ang masobra 600,000 pesos nga bag-o lang ginwithdraw sa mga biktima sa malapit nga bangko. Pero suno kay Police Major Ramel Sarona, commander sang Police Station 1, nakita sa nakuha nila nga kopya sang CCTV nga halos nagasundanay lang ang SUV nga ginasakyan sa mga biktima kag ang motorsiklo nga ginasakyan sa mga ginaligar hold-upper sa ila pagsulod sa parking area tubtob sa ila paghalin sa Cyber Center. Duda sang kapulisan nga posible inside job o kun hold up me ang natabo nga insidente. Gintanaw na mo naman subong inside job o kag-investigaran gid namon kung ano gid ang matutuod wala na itabo nga kung hold up gid ba or ano ang mga senaryo bala nga naitabo before tag after amo naging review naman ng mga CCTV. Sa entrance ng parking area kag sa natabuan sang ginalegar pagpang-hold up mayara sang security guard bisan sila ang wala sang may namutikan nga komosyon taliwa sa panaysayon sang liaison officer suno sa PNP. Amo man ang
ginsundan taman nga mga anggulo, hindi taman na madula. Then sa in the sense nga pila man na sila kabilog na kay balo nga may kwarta sila nga withdrawn. Ginpasiguro naman sa pamunuan sang Security Office ang Cyber Center nga wala sang pagpatumbaya sa mga on-duty sadto nga security personnel nga muman ang nagpaalinton sa mga pulis nga natabuan yara man lang sa kilid sang Cyber Center sa Dalan Lacson. Gintinguhaan nga makuhaan sang bahin ng tagdumalahan sang Teachers Federation pero hindi pa sila makahatag sang opisyal nga pahayag angot sa insidente. Sa record sang Police Station 1, ginsulod man sadto sang ginaligar Kawatan ang opisina sang NOTF sa corner sang San Sebastian Street kag Gatuslao Street sa nagligad nga Disyembre. Nico Delfin para sa DigiCast Negros. Weekend na naman boss, yari naman ang pang-good vibes nga pabalo namon sa inyo. Diri sa Negros, dalan pa lang, tourist attraction na. Gani isa ang Negros sa mga paborito nga lugar para mag-road trip. Ang dalan nga nag-connect sang Isabela sa Negros Occidental, kag Gihulngan City sa Negros Oriental, ang isa na diri. Amo sining itsura sang dalan. Sa kilid kag kilid, may mga bungyod. Kag kung swertehon ka, makahingabot ka pa sang Sea of Clouds. Madamon nga fog. Inasabwas sa tripping ni Ruming at 10 a.m. Kag aton i-celebrate ang pagluwas sa mga mananagat sa Managay Punta Taytay sa Bacolod sa isa ka call center agent nga nahulog gikan sa Roro vessel. Kung wala na aberya ang pump boat, wala sila makapondo malapit sa nahamtangan sang nahulog nga persona nga 5 na ka oras nagautaw-utaw sa tubig. Kung wala magbubo ang among nga call center agent, wala sila makahibalo nga may tawo gali nga ara sa lawod. Pensar anay sa biktima, mapatay na siya. Ang iya istorya sa pagkabaganihan sa Baganihan man sa Sunday at 10 a.m. Barb, kalabay ka na da? Isabela, to Gihulngan nga road? Do wala pa ganyan. Di man everybody, wala man kabalon ang kalabanan, but katahom sa highway, kanami na. Po, sa una, do, hindi pa, subong ka dako sa improvement. So, una, hindi ka pa maagi sa Carlos 3 hours. Subong mo kaya mo 2 hours, ala ka nag-Gihulngan. Hindi ko ginapanumdum ko kung nakalabay din mga core wala. Katahom sa highway, kag siyempre katahom man sang istorya sang aton mga mangingisda nga nag-rescue sa isa ka call center agent. Grabe Bing, no? At the right time ara sila para maging luwas sa sadto. May purpose gid nga nabirya sila. Kagabi ito mga balita sa Negros Subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Kung dapat balanse kay eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa Lunes, ako naman si Romeo Subaldo. Happy weekend!